Sa Good Vibes, isa ka silay nun ang nagdaog sang kapin sa 700,000 pesos nga cash para sa iya mural painting nga entry sa ika-50 nga anibersaryo sang United Arab Emirates. May report si Romeo Sobaldo. Mga 15 man kaadlaw nga ginbalik-balikan ni Neymar Sensil ang iyang mural painting sa The Waterfront Market sa kadatapos sa iyang trabaho para mahuman. Iningang entry sa Murals and Art Competition para sa Golden Jubilee sang United Arab Emirates. Kung sumahon, 130 ka oras ang iyang gindedikar para mahuman ang iyang entry. Istorya ni Neymar, ini naman ang iyang ikaapat nga entry sa sininga contest. Sa apat na katuig sa Dubai, naga-intra siya sa yearly competition. May tion nga nakasulod sa top 10 ang iyang obra maestra, may mga tion man nga wala, pero nagapursige lang siya sa gihapon. Wala man sir, sige na kung hindi ko gani magdaog sa kung mapasa mo ko Japon. Oo. Gapan siya nga. Doon na lang wala doon na enhance lang kung makita mo ang pinakauna ko entry do ka pigaw lang doon. Asa nga padayon dugad kan paano doon nag-improve naman. Ang pag-contest ang iyasang gobyerno sa Dubai sa idalom sang Culture and Arts Authority. Iyagin pakita ang nagkanilain nga mga landmarks ng UAE kag ang tanan nga mga achievements nga nahuman. Si Neymar, taga Mambulak sa Silay City, isa ka anay fast food crew kag nagtapos ang aircraft maintenance nga kurso. Waiter ang una niya nga trabaho sa Dubai. Tubtub na kasaylo siya sa trabaho nga luyag niya, mangi graphic artist. Nakobra dito di ang gusto ko. I mean, may related man sa art. Sa gusto mo gid nga field, ho. Kagi ka fast food crew. Kan paano? Tapos nagkadkori sa Dubai as a waiter man. So baligin gamit ko lang ang wave lang ang makakadto lang ko sa Dubai. Oo. After na nag-resign lang ako tapos nangita ko na work na related sa art and paano. Para kay Neymar, ang nigrensi artist ang makakompetensya sa mga artist worldwide. Dako man kuno ang impluwensya sa iya sang Association of National Artists o kun ana, ilabi na sa mural painting. Dugang pa niya, importante nga hilig mo ang trabaho mo para mag-enjoy ka sa kada adlaw nga nagkatrabaho ka. Kung magabis ka ng tantabi, dako to ang income mo sa muna nga field. Kung hindi ka man happy, do wala gid. Magid. Dahil hindi akong gamay lang ang income mo kung happy ka sa gina-work mo. Do wala ka lang gubra isa, do dugang pang sa 50,000 dirhams ang iyang premyo kun 700,000 pesos. Matapos ang contest, may mga nagapakomisyon na sa iya. Hindi siya sa gihapon maguntat sa pag-intra sa mga kompetisyon, daog man akong perdi kay naghatag ini sang kalingawan sa iya.